serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. With Visio. Ako si Ana, before problema ko gidang akon irregular nga regla, kisa galabot gid tatlo ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gidang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may Visio. Ang Visio. Yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may Visio. Ang Visio. Yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag-DDX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DDX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DDX 500 garantisado, epektibo, aramis mo. DDX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa
sa pagsugod ko inom sa may TC. Grabing epekto, inuras lang, dula na dayo ng ako ni allergy. May TC! Mabaka sa mga butika. K5 News FM. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 4:39 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. You better not jump, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Mga ka-K5, 109 days na gid lamang kag Pasko na. Good morning! Sa aton pinalangga nga mga ka-K5, sa aton suki nga mga tagpalamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. It's a beautiful Sunday morning, kaangay sa imo kaaniyan. Kamusta mga ka-K5? Sa mga aga pa nagabugtaw kay may mga obligasyon sa mga negosyo. May mga obligasyon mga ka-K5. Sa inyo tagsadara ha? Ka mga pagsinarayo abay. Maayad-ayad nga aga sa mga ara na sa karon sa mga merkado publiko. Sa tawag na sa mga bugtaw pa, kag sa mga bugtaw na. Kaya syempre kung may mga bugtaw na, may mga bugtaw pa. Kung wala sa gihapon katulong, it's either may mga ginahingagaw, may mga talapuson sa obra, arab lang ara ka lang sa balay mo, pero obra sa gihapon. Good morning! Mga ka-K5 naton. Nagadali na lang, naga-countdown na kita para sa Christmas season. It's 109 days before Christmas mga ka-K5. Yuhum-yuhuman bi. Kapin pa kung ikaw o dara nagabantay. Sang imo nga tawag na nga mga negosyo. Kung ikaw manugbantay dira.
Hindi ikaw magpasingit. Kaya baga nila kung magsinuplada ka na lang, hindi ka na lang nga magbaligya. Wala mga ka-K5. Good morning sa mga suki naton yung mga tagpalamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. And of course, sa aton yung mga live viewers sa karon. Naka-live kita sa aton yung mga social media platforms. K5 News FM Iloilo 88.7. Piragi sa aton yung Facebook page, YouTube channel, and of course, TikTok account. Panibago naman nga adlaw, panibago naman nga aga, agod istoryahan ang pila ka mga balita kag impormasyon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Pero kamusta ba lang panyempo dira? Nag-ulan-ulan? Ano, tawag na, mabulubog na, kung may porosyon nga, kung mapulo pa ang mga ka-K5. Damo pa nagabugtaw aga pa haaw. Nagkajulo jogging-jogging guro kamuhay. Sa mga ka-K5 naton, o sa mga naga-fun run nga laban pa ang picture sa balhas. Ayad-ayad nga aga. Sa mga listeners natin sa 1st District of Iloilo, you're listening via K3 News FM Miagao. Pero naman sa mga taga-Segundo Distrito, nagapamati ka mo via K3 News FM Leganes, K3 News FM Kalinog sa 3rd District, and of course naman sa 4th District of Iloilo via K5 News FM Pasig City. Sa Shore FM Dumangas, sa may 4th Distrito, and of course dara naman sa may 5th Distrito sa K5 News FM Sara Iloilo. Dara naman sa may Pasig, kaupod natin sa technical side, K5 Von Sapion na, K5 and K5 Von na negoro. K5 Von, good morning! Si Sir Von, good man, aga pa, si Sir Von. Ikaw mala ng alin kagabi, hasta sa sunod pag adlaw guruay. Aba, tibay at lakas ng loob, ha? And of course, dara naman sa may 5th Distrito, sinusubong to, si Sir Ivan na. Grabe, ikaw nang gidman, no? Believe ko kay Andrela Pastora ba? And of course, maayad-ayad man nga aga sa mga listeners natin diri sa Iloilo City. Sa 180 tanan ka mga kabaranggayan, sa 7 ka mga distrito, sa mga nagabiyahe na subong, aga pa, or ara subong sa may Mandurriao Public Market, good morning! Sa mga taga-distrito sang Mandurriao, sa mga taga-Tabukan, sa Airport Mandurriao, tira sa pamilya Manaay kay Ma'am Antonina and Sir Ricky. Hanggang sa mga suki, dara nga mga sikad and tricycle drivers, mga ka-K5. Ate kung kaisa, kung ikaw wala sang kaladtuan, pero ang bata mo, ang hinablos mo, ang apo mo, may kaladtuan, pati ikaw temprano, pamandaw mabugtaw. By the way, Tita Rena, mapa nga gwapa-gwapa, para sa may Rizalapos, bugtaw na. Kaya baliha ako kuno ang pamukayo, kuno kong Domingo. Pukawon ta na ka, bugtaw na, Tita Ren. Sa mga kay Ma'am Maymay, kay Ma'am Kay dara sa may Rizalapos, good morning. So beautiful. And of course, sa mga ka-K5 naman naton, ara dara subong sa may Haro Big Market. Nagapulo paninda-ninda na subong. Kung bukas na gid man subong yaag amo ni oras. Ablang ka paninda ka problemado ka kay ginapaigo-igo mo lang. Amo ginaya kon wag na pigado. Arab lang gakabalaka kung kaya pasang budget. Ang September 7 pa lang gani, no? Duubos na kwartada yun, no? O tunga-tunga pa lang sang kinsinas. Ay, makaginawa gid ni kitaan. Ano, abi kay kung diri lang kita sa Pilipinas, no? Wala gid pag-umwad aton nga pangabuhi. Mga ka-K5. May sabi sana no mo kapisan. Mga ka-K5 may ara gid circumstansya, no? Di ba damo sa mga farmers, damo sa mga kapisan man sa ila. Pero it's really hard nga mag-angat diri sa Pilipinas. Pati man kamo.
Harap lang sang tinuig na diri sa pungson. Amo na nga intindihan naton nga damo ang nagapalayo, nagakadto sa iban nga mga lugar, nagakadto dito sa New Zealand, sa European countries, sa mga Arabian countries. Kahit siyempre mas dako to ya dolyares to ya. Diba lang mga ka-K5? And of course, good morning sa mga arat dira subong sa may Haro Plaza, sa tubang sang Rose Pharmacy and 7-Eleven ho. Nagapamati man dira sa aton. May mga sika drivers along diri sa may Lunaharo and La Paz area. Nga nagasigabong gidang ilang nga mga Bluetooth speaker o samtang nagabiyahe-biyahe dira. O pamukaw si K5 King. Kag ang iba niya programa pag diri sang K5 News FM. So kung weekdays, si K5 Ray Umalay inon. And of course, dira man na sa may area sang La Paz kay Mami Immaculate kag kay Sir Cliff Acosta dira. Good morning! Kag sa mga call center agents, ano ka ganing a BPO kay tupad Mami Immaculate man? Sa mga nagalagaw-lagaw dira sa may plaza, sa mga barangay tanods dira, sa mga security guards ng Western Institute of Technology, sa mga taga-Wit La Paz, taga-West Visayas State University nga mga guards, sa mga tawag na guards sa mga ospital, sa Iloilo Mission Hospital, dira sa Western, kaga iban pagidara mga ka-K5. Maayong aga man sa mga suki naton nga mga tagpalamati dara sa mga areas sang city proper, sa Iloilo Terminal Market and Iloilo Central Market, sa mga nagakiay-kiay. Ano ang nagapayuhom sa imo? What makes you smile? Baka nga gamba ka na mayuhom tapos kung mayuhom ko pamangkuton mo man ko. Pero syempre dapat kabalo kita sang aton nga purpose sa kada adlaw mga ka-K5. And of course kung gapahuway ka man, kung ano man ang ginaobra mo, gatulog ka man, it's still a productive day. Productive day man ang mga ka-K5 kung ginapapahuway mong kaugalingod mo. Hindi ka man yung robot nga bilog nga adlaw, bilog nga simana ka matrabaho, bilog nga bulan, kaysa bagani ba lang nga ang battery nga na isang cellphone, or ang cellphone gani gina-charge, kay kabudlay kon madrain, o ang battery sa mga radyo ginaislan, ginabaklan sang bag-o, o kay budlay kon madula ng iya sining nga power, amo man na sa imo lawas, kung hindi mo na paghalungan, o basi matumba ka lang da nga wala pilas. So, ang amo na ang aton nga, kung wala kita sang manggad sa kabuhi in terms of finances, bawi kita sa manggad sa ikaayong lawas. Pero man ka mo dira sa mga food supplements ni Dr. Amil Itang Uhoy, agon mapabaskog pagidang inyo dira nga mga immune system, gamit ang Power Trio sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uhoy, nga amo ang Klinika DTX 500, D3 Bio, and of course, Mighty C, ang parinti ni Casey. And of course, dira sa mga arasubong sa Molo Public Market. Good morning. Ano man dira nga nabaligya mo utan. Uga po kam, yun na hilaw ko sa uga kada aga bala nga pamahaw, no? Uga pares ang itlog. Itlog nga babasa-basa. Ang pagluto. Dira naman sa mga taga-distrito sa Arevalo, sa mga nagapahunay-hunay, kung sa mga tawag na, alam ba lang gamay pa lang ganit tinulugan mo, pero do hindi ka na katawag na, temprano kapag kabugtaw, do kahilasi ka. Mga ka-K5, may ara man niya kung for example, may boardmate ikaw, natunog-tunog ang ringtone, ang alarm, pati ikaw bugtaw man, ay ilam dalang ari mang tamyaw man kitabi sa aton sa ring mga live viewers sa kanon. Kay Ma'am Ana Habib Tilapating, good morning! Kamo bala mga ka-K5? Ano ang nagapayuhom sa inyo sa kada adlaw? What motivates you pagit?
Kasi syempre kung ginikanan, kaya ang motivate sa imo kabataan mo ino, bakal gatas. Saludo man kita sa mga ginikanan nga may mga bagong bunag nga mga baby. O te syempre amo na nga mga stage, mga ka-K5 kanang lanaya magpulaw-pulaw. O ini na ya mapaktan no. Ano oras ka mabugtaw, ano oras sa mahibi. Gabala mga ka-K5. Saludo gid kita sa mga nanay. O nga naka-survive and of course subong surviving. Sa amo na nga stage ang ilang mga lives. Good morning! Blessed Sunday morning kay Ma'am Ana Habib Tilapati. And of course, dira kay Sir Frank Constantinopla. By the way, sa Master Control K5, Andre Fred La Pastora. Terminal Limtan. Good morning, Sir Frank. Dira sa may barangay Ojongan, Badyangan, Iloilo. Ma'am Chris Colombres sa Pedroso. Good morning! K5 Junil Abatayo Flora. Sir Robert Legaspi. K5 Pasi and Part Hermski Pedegrino. Mayang aga again dara sa mga taga-Haniway watching from London. Ano oras dara subong ma'am sa London? Mga tawag na ang iyay nga ni K5 Andre. Ang nabalaan niya lang dara sa London. London Bridge is falling down. Pero wala pa katapak sa London. Sige lang K5 Ansa in after kasi sunod nga tuig makaano ka na. Makakadto ka na din mong dream country mo K5 Ansa. Singapore, Japan, or diri ka lang sa Pilipinas. Pwede ka man kalagaw diri no. Lagawa to basi wala mo pa ganin malaga malibot ang bilog nga putotan. So explore local first. Good morning sa K5 Taxi Patrollers, Mobile Patrollers. Kay Sir Balansa Kalanoy RG, kag kay Sir Arman Bakuguay, kag sa iban pagid naton dara nga suki kay Sir Blair. Sa mga WVTC Patrollers, kag K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Dara kay Sir Fred Pasgala de Ocampo and Sir Macjo Buenavides Feloteo. Okay. Wala na ko na miss nga mga talamyawon dara sa inyo. Nami magpangapi aga pa mga ka-K5. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car and Kung ara ka naman niya sa kaumahan, temprano pa we'll drive on and follow the sun, making Sunday. Mga pamukaw sa sa mga mangunguma naton dara. Kamusta subong ang pananong? May mga times no, makaluluoy gid ang aton sa nga mga mangunguma. Kay tawag na permi maagyan sa mga kalamidad. May mga El Nino, may mga pagbaha, may mga bagyo, may La Nina mga ka-K5. Tapos gina take advantage bala no sa iban dara nga mga middleman. Nami ni pang salapido ng ilang mga buhok. Okay lang man sa iban, maintindihan naton maginansya. Pero iban lang sobra-sobra nga pagkatawag na, sobra-sobra nga pag-ayo, dalos pangayoon na lang nila sa mga pangunguma ila produkto. Kung ako naguro ga panguma, kaya bakla na ko sang middleman nga grabe ayo no mga do ba nga manegative kapabalahaw mo gasto. Ambalan ko na lang, imo na lang niyo. Ikaw na lang to harvest, bala! Kadas kabuhi mo. Oh my, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. Oras, alas 4:57 na sa nga aga. Prano pa gani kapitla na tahaw. Aon taguro anuhan. Poklos ang baboy ha. Hey, it's a beautiful day. I've got someone waiting for me. Hambal diri When I see her, ni Buddha. hey, Each morning, we are born again. What we do today is what matters most.
So, dapat matuto ka kung ano ang nagakatabo subong. Kung may mga kapaltahan ka man, may mga sala ka man nga nahimo, o sa mga nagliligad ngayon na adlaw, nagliligad yung mga sinemana, forgive yourself. And of course, move forward. Seize the opportunity kung may magpalapit sa imo. Mga ka-K5, kung kaisa abi kita, no? Naanad kita sa aton nga trabaho, kung kaisa nabudlayan kita, or do hindi naton pagbuyan. Pero when there's bigger opportunity, mga ka-K5, then grab it. Grab it. Diba la, no? Open pa ko na bata ka pa lang, lamharon ka pa lang, parehas amo ni K5 Andre, mga manog pangasawa, manog pamana. Galing sa K5 Andre, ang ita pa na siya siyang asawa. May mga patigayon ka mo da? Kung may sino, may patigayon kay K5 Andre, buot ni siya. Kabalo man siya magluto, carry. Kung gusto nyo sang magatatap sa inyo nga mga hinablos o kung bata. Tunguan nyo ko nung Reyna. Shoutout man kay Sir Asiwagan Canindo AJ. Shoutout ma'am sa vlog ko, Asiwagan Canindo AJ. I-follow nyo siya ha. Sir John Clamar, good morning. And of course, subong nga aga, panibago naman yung mga balita kag impormasyon ang aton sa ring nga mga pag-aistoryahan diri sa aton nga pagpangalaga. O, tira ka pang laban na kamuda. Agoy. Arab lang bago ka palang ka pang nails, nails mga ka-K5. Nakapa-cutics kumbaga. O, tapos malaba ka naman, no? Tapos ang kuskuson mo naman ang tawag na. O, ka-relate ka muna. Kapin ba sa mga nanay, there are mga asawa. Ang mga bana nila, ang mga lalaki, bala, no? Hilig magsabit-sabit. Amo gina, no? Kita mo nang may masabit sa puwertahan. May isabit sa bintana. Ang mga bayo nila or pantalon, may isabit sa couch. Tapos, kung nang amuman sa mga bayo nila, no? Tapos ikaw pa mamangkuton, di na nga ako nga pantalon. Di na ako nga shorts, di na ako medyas, pati brief, ginapangita. Diba, Sir Virgilio Loza, amuman ka muna. And of course, sa aton sa ring nga mga headlines sa buong nga aga. Sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning News. By the way ha, belated happy birthday sa aton sa ring nga operations managers ng K5 News FM Philippines. Dara kay K5 Sir Eljon Castaño. Happy birthday! Sir Eljon, more birthdays to come. And of course, more candles to blow. Sa aton nga mga headlines mga ka-K5, ang suspect sa robbery hold-up incident sa Mandurriao napasakaan na sang kaso. Sa dugang diri nga balita lokal, ang city government handa nga magbulig sa doktora nga biktima sang hold-up incident sa Mandurriao. Bata diri sang suspect ipaidalom sa psychosocial support. Subject sa drug bypass operations ng Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDEU6, mirasungan matapos nga nagbato sa operatiba. Unified 911 iga-launch sang gobyerno sa masunod nga semana. Kagaton diri nga mga persona nga nagareklamo nga nagakadulaan sang gamit sa tion sang drug bypass operation, mahimo nga makareklamo sa PRO6 sunod diri kay Brigadier General Josefino Ligan. Kag ang crime prevention program sang PRO6 nakatutok sa mga pamatanon. Kag dira sa may Mandurriao, may pila pagid kadugang nga augmentation sang personnel. Kay damo dara sang mga wala tuong nga mga rambol. Pila ka mga kinagamo kay syempre dira ang mga balay ilimnan, mga ka-K5, permigid ang ginahalinan sa mga away dira sa cubic so. And of course mga ka-K5, maghahatag man kita sang pila ka mga tips agod makasupot ikaw or makakinot sang kwarta. Para may savings ikaw. Para may savings kita kay hindi lang mani para sa inyo kundi para mani sakon bilang medyo gastadura man or wala man sang sinuptan. Sa mga ka-K5 naton,
Bali Sir Virgilio Loza, ako yagapang laba kagapang himos adlaw-adlaw na sa abroad abi akon asawa. O sige lang sir mabawi gid na sa kay misis. Ang imo nga kahidlaw ko. Kay Sir Toto J. Frias, good morning ka K5. Shoutout dira kay Nonoy Lanoy, isang barangay Ferraris. Toto J sa din ng Ferrari, sir. Pag-ulang ko kabati isang barangay Ferraris. Medyo tawag na. Tawag na medyo classy nga barangay Ferrari. Oras, alas 5:03 na sang aga. Standby ka mo dira, hindi nyo ko pagbayaan ha. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga programa. Dari sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipi-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, muntiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO
of 5K Broadcasting Network Incorporated. Ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM! Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News of the Filipino. Wow! May puso! May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, Aramis DTX 500. Up with the lock. Good morning! Saliwat sa mga ka-K5 naton. Kay Ma'am Erlina Telar Magoles. Nagatutok sa aton nga pagpangalagan. Nanggakin, good morning. Shoutout ng sabana ko nga si Noel Goles diri sa may Telecom Compound sa Barangay Quintin, Salas, Haro, Iloilo City. Kay Sir Jonathan Castor and Sir Julio Sancho Abelarde Medina. Mga ka-K5, mainit sa karon nga gina-istoryahan sa social media. Ang ining tawag na makuha kitaan na isang pag-asa. Ati sige. When you say This time, para mahibaluan ang update sa aton sa ring nga panahon, naka-standby sa aton nga linya ang weather forecaster sang Pag-asa Iloilo, si Engineer Ferds Rubin. Engineer Rubin, good morning. Welcome sa K5 News FM Iloilo sa programa Sunday Morning News. Kaupod mo subong aga, ka K5 Kim. Good morning. Yes, morning ma'am. Sa ito mga suki na ito na kamati, bali mo na latest weather update sa Subong. Sa karon ang southwest monsoon o hangin habagat nag-apekto sa western section, northern ug central zone. Wala man kita LPA or bagyo nga ginamonitor sa Subong sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Kita dari sa Western Visayas, generally fair weather kita. Mainit mapangang panahon sa aga sa udto kag sa posibilidad sa mga pagulanulan na ulan sa hapon. Isa kagabihon dala sa mga isolated or should I say dala sa mga localized thunderstorms. Hinatudog sa rangan na hangin halin sa nabagat na nakatundan ang mga ibabaw sa Western Visayas. Diyan makanay tudog sa rangan at mga pagbalod sa kagatan. Temperatura 24 to 30 degrees centigrado. Adlaw mabutlak alas 5:50 hanggang gaon matulog ni siya alas 5:46 hanggang. Amon niya tuloy na weather update, Landis Pag-asa Iloilo for this Rubin. Madamong hindi salamat. Thank you so much, Engineer Rubin sang Pag-asa Iloilo. By the way again, happy birthday kay K5 Eljan Castaño, ang Network Operations Manager ng K5 News FM Philippines. May birthday song na rin. Pwede na makanta, sir. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Good morning, Ma'am Antonina Manaay. Mga K5, mainit sa karon nga gira-istoryahan online. Kanangin, nakatapik lain-lain dari ang tawag na ang panulukan, ang perception sa mga Ilonggo. Right after itong dabla na dakpan tong suspect sa hold-up or robbery hold-up incident dara sa may parking area sang SM City sa Mandurriao. Nagpagwas ang statement si Mayor Raisa Tranya. Sa piyak sini paghahatagan sa gihapon sang bulig ang pamilya sang biktima ilabi ng iya asawa nga makarecover sa trauma. And subong damo rin naga-backlash ang naga-bash subong no sa sininga statement sang alkalde. Mga ka-K5 that it seems like nga do gina-tolerate kung tawag na lain-lain diri ang argumento sang mga pumuluyo. Kaya sang iba niya nagahambal nga amo ning ginatawag nga misplaced o misplaced compassion. O sala balang pagpahamtang sang ginatawag nga compassion. This is not the ideal circumstances. Kung this is not the ideal situation nga supposedly magpakita ikaw sang compassion. Pero
Delete naman to ang unang nga statement. Nagpagwas ang panibagong nga statement kahapon. According diri sa statement sa Facebook page, or official Facebook page ni Mayor Raisa Treñas, ang bulig is of course ang ining ginatawag nga psychosocial support, especially sa menor de edad nga bata sang suspect, but then they are trying man, or they are willing, they're very open to help in terms of recovery, no, sa trauma, sa pain and fear, sa bahin man rin sang doktora nga biktima. Sangin pamangkot diri kahapon sa makatapos ng media si retired Colonel Cornelio Salinas, which is the former Iloilo Police Provincial Office o kan IPPO Director, nagsubong, no, PDRRMO head, no, or PDRRMC head sang Iloilo Province. Sangin pamangkot siya, what is your reaction? Sir, anong reaction mo, sir, kay hambal ni Mayor Raisa Treñas? Tawag na ibuligan ang pamilya sang biktima nga magka-recover sa trauma. Bala nyo, no, sabat yan? Ano sabat yung mga ka-K5? Oh my God! Next question. Munang sabat ni retired Colonel Salinas. And actually, kahapon nga adlaw, ginsapol manor, nag-meet diri ang Iloilo City Police Office. Sa mga establishments, sa mga hotel managers, sa mga heads ng security diri sa mga establishments, especially mga hotels and malls, diri sa may syudad sang Iloilo. Agod no nga may istoryahan ng pila ka mga pwede changes o kung ano ang pwede nila mahimo in order nga mapahugot paligid ang security sa ilang mga areas. And actually may naghatag man diri gani sa aton isang information via our Facebook page o nga may ginkawatan man gani nga convenience store kuno kahapon, no. Follow the sun. Dira sa may Mega World area, and we're trying to reach out, no, sa police, sa Mandurriao Police Station kung na-report ini, no. Ambot sa mga kawatan niya, tawag na impas na natapos na gani ang tawag ilag na ano ganito tawag nila ng K5Al. Tawag nga tingkiliwi na prosubong kakiwi gapon ang kamot nila yung nami kiwion. Pero according diri kay Mayor Raisa Treñas, napasakaan naman sang kaso kahapon ang ining suspect. That is why nga justice has to be served. Pero di mayara ko no yan sang mga supposedly hindi maumid because of the circumstances sa konsekwensya sang pagpangawat dari mga ka-K5 sang suspect o tinaulami dari apektado ang iya sa nga asawa kag ang iya dari nga bata nga minor. Pero ang una yabi nga statement is buligan nga makarecover sa trauma ang asawa sang sining lalaki. Pero according diri sa information, may pila ka mga report sa diin. Mga ka-K5, may allegedly may pila na ni ka background ang ining suspect mga ka-K5 in terms of pagpangawat. Dabala, may ara dito kuno sang ginhalinan niya sa obra. Pila ka mga supplies ang iyagin panguha. It means, sa mga may background, tawag na baliskad na rin. Sa unang nga report from Iloilo City Police Office and sa barangay mga ka-K5 nga wala siya sang malain nga record. Ang ining suspect nga si alias Philam, 39 years old, nga taga Barrio Obrero Lapuz, Iloilo City. According man diri gani nga ang buligan pa nga makarecover sa trauma ang iyang asawa, wherein nakitaan sa CCTV nga amo ni siya ang ginsugat sang suspect right after nga magpang-hold up dira sa doktora sa may SM City. Damo diri subong naga-question, and it seems nga somehow do got tolerate sa mga nagahimo sang kriminalidad ang ining statement, no, or pahayag ni Mayor Raisa Treñas sa iyang Facebook page. Pero sa uli diri nga statement nangambal diri ang sa kahapon yan kaya una yung post which is ang motong ginbash
ang deleted na sa iya official Facebook page. Pero diri sa latest nga statement, ang hambal rin ni Mayor Raisa Treñas, we understand the strong emotions brought by the recent hold-up incident. Because of the cooperation of all parties, the suspect was arrested in record time. The case against the suspect has been filed today. Justice must be served and the suspect must answer before the proper courts. To the victim and her family, we recognize the trauma, the pain and fear that the victim has suffered, and we fully stand with her in her healing and recovery. The STT stands ready to provide any further assistance they may need. We also recognize that in situations like this, there are innocents who are unwillingly dragged into the consequences kung may mga naulamin, mga ka-K5 na konsekwensya. Thus, the suspect's minor child has been referred to our mental health program for psychosocial support. Ang last line dari Mayor Raisa Treñas nga criminality has no place in our city. Those who commit crimes will always be held accountable. Crime does not pay. Okay, ang subong eksena sa social media. Tamo nagahambal nga ang first statement ni Mayor Raisa. It seems nga doon na tolerate, doon na hatagan pa bala sa lasang venue, ang ganing mga malain ginhawa, kahit since buligan man ang ila sa nga pamilya. Then supposedly, Ma'am Raisa, kung gibuligan, gid man nga sa nga pamilya sang suspect. Mas mayo, siguro, kung wala na lang gin lakip dari sa statement mo, no? Or buligan nyo lang, dira, hindi niya lang pagpabalo-balo sa tao. Kaya according diri sa kampo naman ni Mayor Raisa Treñas, nga na-misinterpret. Na-misinterpret ang una sa niya nga statement. Pero bisan sino, padra nga mga mainalamon, nalain-lain niya mga profesyon, mga professionals, mga ka-K5. That's how they take ang amo nang ila sining paghangop sa atong una nga statement ni Mayor Raisa Treñas. It seems nga nagadampig ka pa sa siring suspect. Although nga, of course, apektadong iya nga pamilya, but supposedly, nadumduman na sang suspect the moment iya nga ginhimo ina nga bagay, ang ining pagpang-hold up. Kag in the very first place, since nga may pila ka mga record siya, nga nagpangawat na siya makapila ka beses. It seems kabalan na saya. Wala na isang huya sa iyang lawas. Pakabal na lang yun. Okay, according man gali dari sa Iloilo City Police Office o kun ICPO, before or sang after niyang tawag na, no, magpang-hold up sa SM, may ginsugat siya dito sa city proper, which is amo ng iyang asawa, mga ka-K5. Ginsugat niya gamit ang motor. Probably may knowledge ng ningadaan. May possibility nga may knowledge ng ningadaan ang iya nga asawa. Posible, ha? Kagin suportahan man ini or gin tawag na gin back dari ni Councilor Nene de la Liana ang ini nga statement no ni Mayor Raisa Treñas. Mga ka-K5. According diri kay Councilor Nene de la Liana, based diri sa iyang statement, abalya, ang aton mental health office open kag willing maghatag sang mental health and psychosocial support sa biktima kag sa iya pamilya. Obrahon namon ang tanan para maamat-amat dula ang trauma nga naagyan nila. Sa minor nga bata sang suspect, hatagan man siya sang programa para sa mental health o kon para sa iya nga mental health, especially nga minor, para maintindihan niya ang hindi sakto kag malain ang ginhimo sang iya nga tatay. Oti lain-lain diri ang Sunday morning, up with the lock. I think I'll take ang comment diri sa mga netizens. May nag-comment diri ang balya daw gina-promote ang pagpang-hold up base next week damo na ni sila agoy. O hindi ka mo mag-committer. Pakabudlay ka mo dra, lumaban kayo ng patas. When I see her, I know that
Ang baga ni Sir Jack Mekoroketo Yaban. Ang baliabisan grade 2 kuno kay hindi na nasang tsakto kag indi ah. May mga nagka-comment ba diri mang hold up na lang kita para mabuligan ni Mayor ang pamilya. Exclusive lang na diri sa Iloilo aba. Pero ang punto diri sang alkalde is the psychosocial support. Pero it seems sa gihapon no. Kung gibuligan yun man no. Ay na lang tani pag i-mentionar sa publiko. That could bring a lot of interpretations. Mga ka-K5. Let's take the call. Kay Sir Dino Takayon Deloria, maidayad nga aga sa mga taga-Duran, sa mga taga-Lumalag Kapis, mga ka-K5. Sana ka modera, bakod gid ang K5. Sunday rin ka, may K5 doon. Thank you so much. Sir Rapista RV Latumbo. Good morning, Ma'am Alex. Basta Ma'am Alex, yan na pangita ho. Kay Sir Roland Hemenea, always gid nga nagatutok diri sa aton kag kay Sir Mar Borca, mga ka-K5. And of course, ang kahapon ang ining cover exclusive ni K5 Aaron Refoyo ng drug buy-bust operation dira sa may area sa Mandurriao. Ang tawag na actually nahimo or natigayon ang ining transaksyon dira sa may barangay Pakyad Oton, Iloilo. O galing kay nagbato ang ining suspect kag naglagsanay pa tubtob didto sa may area sang barangay Oñate de Leon. Grabe nga lagsanay ba? Tinakaangkon ni sang pila sa kilid ang ining subject kaunang suspect nga si alias Ghost. Gamayan ka lang mangin Ghost, 35 years old, residente sang barangay Bakhaw, Mandurriao. Gamayan na lang gid magkanta sang minumulto na ko ng damdamin ko. Grabe nga alias ba? Alias Ghost. Kaya allegedly nagbato ini siya sa operatiba. Sang namutikan niya nga do police na niya. Do trupa na niya nga kun nga katransaksyon na. Ara kay tawag na nagdirect siya tiro directly sa police, mga ka-K5. And maswerte man niya wala na iguan niya ang sabahin sang siring police. And tawag na naglagyo siya gamit ang iya sining salakyan. Ang duwag duwag apple green. When I see her, I know that you'll say kagagin try pa rin nga tiruhon sa mga kapulisan ang ruida sang siring salakyan, mga ka-K5 sang siring subject. Galing kay wala siya balaya wala maiguan, mga ka-K5 ang ruida. Ang naiguan isang kilid nga porsyon sa left portion sang passenger seat. Kag dito na siya na pilasan tungod nga naglusot ang bala. Swerte gid nimo ang subject may himala pa sa iya. Sa naglagsanay sila dira tubtob sa may barangay Oñate de Leon, Mandurriao. Tingala magani kita no. Kapon pamalawagan ni K5 Aaron ang area. Abaw sa Pakyad Oton, Mandurriao Plaza naman nimo. Tapos, tigidalaman siya sa ospital. Of course, bisan subject na sa drug by-bust operation. Tao man na siya gihapon niya. Of course, kinanglan sang medical attention, medical needs. Kung kamo nga mga circumstances, napilasan siya. Pero as of this time, okay naman siya. It means nga may siyam siya kakabuhi. Nakuha ni sa iya ang pila ka mga binugkos ang plastic sachet sang suspected shabu nga nagabalor sang masobra 2 million pesos. May mga bala mandri, may 9mm pistol, bala sang shotgun, tawag na pila ni ka 35,000 pesos nga buy-bust money. Kag iban pagid nga mga non-drug buy-bust item. Kagabi dira sa may bahin sang Sara, Iloilo. Nadakpan man dira sang Provincial Drug Enforcement Unit ang ining
Allegedly, supplier o naga-supply sa illegal nga droga sa may Quinto Distrito kag sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Ang ining arestado, 3 ka mga kalalakihan kag 2 ka mga babayi sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang PDEO sa pagpanguna dari ni Police Major Daji De Lima sa may Barangay Padyo Sara. Mga around manuglas 8 ni sang ginkasa ang ining operasyon mga ka-K5. Dariin ang mga suspect Musanday alias Brok nga ginakabig nga high value individual o kon HVI. Ang ikaduwa dari si alias Anthony as 57 years old, driver kag residente sang Barangay Bula, Kenya, Estancia, Iloilo. Mga kaupdanan ni siya sang main subject, no? Si alias Dex, 44 years old, residente sang Barangay Poblacion, Carles, newly or street level individual. Alias Bia, 20 years old, sang Barangay Dayhagan, Carles. Kag alias Connie, 50 years old, residente sang Barangay Bangkal, Lemery, Iloilo. Tigin panginwala maniya sa bahin sang subject ang tawag na naga-engage siya sa illegal nga droga. Admittedly, sang una pa kuno or dugay na nga tiyempo, dapat nakabaligya man gid siya kag nakatilaw-tilaw sang tawag nga shabu. Pero based diri kay alias Brok nga subong wala na kayang iya diri nga according sa iya nga utod is SB member mayara sang municipal treasurer kag siya negosyante. Amo na sa iya nga side mga ka-K5. Nakuha diri no ang 4 ka mga natay kag 2 ka regular plastic sachets sang ginapatian shabu kag 1 ka 9mm homemade caliber revolver. May allegedly may natabo pa nga paglukpanay sa diyan ginapatihan nga nag-attempt pa nga magpalagyo ang ining mga suspect sakay sa ilang salakyan. Na-recover ang 650 grams sang suspected shabu nga may market value nga 4,420,000 pesos. Kaya ang standard drug price sabi sa per gram no mga ka-K5 or per gramo yara sa 6,800 pesos. Depende pa na mayara pagid sa mga high quality, mayara man yan sa mas manubo nga quality. Nagavary man ang price depende sa quality. And abunan no ang according sa mga kapulisan. According diri sa PDEO, sila Nino or si Brok ang naga-supply sang illegal nga droga sa Iloilo province. Kag naga-supply man siya from time to time sa areas sang Negros and other areas or provinces diri sa mga Western Visayas. Ang unang ginatawag nila nga King of the North or King sang Norte dira sa may Quinto Distrito. So ibalungan natin pag ang mga background or updates diri sa siring mga subject mga ka-K5 mamakon mo may mga 20 years old pinakabata nga naaresto. Amo ni si alias Bia nga Dayhagan, Carles. Good morning kay Ma'am Sylvia Pama nagatutok sa aton nga pagpangalagad tupas Kasipe Raymond. Kay Sir Mara Borca, kay Sir Dino Takayoy. Ayad, nabasa ko na ni Kainan. Si Ma'am Ninita Del Prado, magapadulong na sa simbahan, magasimba sa buong aga. First mass na Ma'am, or second mass na. Happy Sunday! Oras 36 minutos makaligan ang alas 5 sang aga. Standby ha, pagpanumbalik naton. Magabuya man kita sang pila ka mga commercial sa anay. Kag pagbalik naton pila ka mga balita kag impormasyon, sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo, and of course ang presyohan ay subong sa merkado. Inom ka mo dira sang YTC, ang alkaline-based nga vitamin C, and of course DTX Coffee Mix and Prebio Coffee. Manami gid nga mga kape, samtang aga pa mapainit-initan or ang imo sining tiyan mga ka-K5. Standby, magapanumbalik kita diri sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... Happy
Happy Fiesta Barangay Navais, Mandurriao. Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Banala. Oy, garap. Kinala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit man. Ito pinalagpati mo yaya. Mga jit na naman. Ready? Ilutos mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, di top 3 lang. Okay. Final round, iputos mo na! Grabe sila kay Guapa, oh. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Oh, okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, okay. Isipon naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako yung mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami, no? Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Anda, ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng alak, ha? Mga batong napaginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. May mga piso ganihata, nakadlaw siya. may nag-piso pa na water sa mga. Aray, Awan. udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay na. Tara na. Ini sa ikaw ko lang binog. 200! Oh, lupat pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, ha? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Kami? Tutuhan. 500! Nalipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa may 5 News FM? Okay. Liwatondang hambang naton FM Horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Mawilo
News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras, 42 minutos, magaliga ang alas 5 sang aga. By the way, good luck dira ha sa mga take subong sang bar examinations dira sa may Central Philippine University. Padayon lang and kabay pa nga makapasar ka mo dira tanan. Go, go, go! Sa mga bar takers dira. When I see her. And I know, grabe ni Kolba sang mga takers mismo, dahil lang ang mga pamilya. Very challenging, no? ang examination ngayon. Pero this time, makuha kita sang sitwasyon sa palibot sa syudad sang Iloilo. And of course, pila ka mga balita kag impormasyon man gikan sa aton nga patron. Upod kay K5 Karen Badilla. Naka-standby sa linya K5 Karen Badilla sa patron. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Karen, good morning. K5 Karen. Nagadula K5 Ans ang signal dari subong no ni K5 Karen Badilla. This time i-establish na to no ang maayo dari nga connection sa aton siri nga patrol. K5 ka, good morning. Hello sir. K5 Kim. Yes, K5 Karen. K5 Kim, sa subong temporaryo na no, ngaging siraduhan ang pila diri ka mga dalanon sa may malapit sa Central Philippine University bangod sa pagahiwaton nga bar exam sa subong nga 2025 K5 Kim. Bali subong nga adlaw ang first day gid sa bar examinations diri kung sa diin ang Central Philippine University ang nangin local testing center no para ya sa ining bar sa subong nga 2025. Kung mahibaluan ginpasiraduhan ini ang Lopez Haina Street, corner San Isidro Road kag ang Kabangbang Street diri sa city o kon sa Central Philippine University ayon K5 Kim. Kag kung mahibaluan ti Sunday man way gawa sa mga ano itawag mga public no nga mga salakyan or di gani mga private. Kung may private gid man K5 Kim sigurado iyagi na sa mga law students naton or sa iban no nga mga magakuha sa bar exam dira sa may Central Philippine University K5 Kim. Kag may mga ano naman may mga kapulisan naman dito nga naka bantay K5 Kim mga katapo sa aton nga traffic enforcers diri sa city government kag ano man ang iban pagid nga mga law enforcers naton K5 Kim agud nga masiguro nga mangin matawhay ang ining una nga adlaw sang bar exam diri sa may Central Philippine University K5 Kim. At sa buong K5 Karen, damo dara sa mga takers na or damo na dara in terms of ang influx or crowd dara K5 ka? Yes, K5 Kim kaina way pa ni nagbutlak ang adlaw or madulom pa lang K5 Kim. Madamo na sa mga estudyante ng iban or mga bar takers naton ang nag-alalabot sa area. Then magluwas dira syempre ang mga law students naton nga maghatag man sa mga asang moral support nila sa mga seniors or sa mga nauna sa Ilaya K5 Kim nga magakuha sang eksaminasyon sa subong nga adlaw K5 Kim. Tiyaton solihi support man ta kay K5 Alex no? Kaso nga makagraduate na ini siya pati ikaw sa ulihin mo na kung may eskwela pag ikaw K5 ka. Do wala na gana. Ikaw guro. Do wala man gana. Do wala man gana K5 Karen. Kay for example sa ato nabi nga mga mascom do ano siya no do prilo siya in any courses gani subong bisa na gani course mo subong pwede mo maka-proceed sa law K5 ka mo no. Yes, correct gid K5 Kim. Ti ang no sa subong ang aton nga mga ano diri ang security diri sa may Central Philippine University ang ano gid K5 Kim ang 101% gid nga prepared para ya masiguro ang ano man yung safety sa mga magakuha sa exam, mga families nila kag mga iban no nga mga abyan nga nagahatag gid sang suporta sa Ilaya K5 Kim nga ari diri subong sa area sa Central Philippine
University. Kag tiyan mo man na nagahingyo man ang aton nga kapulisan nga cooperation lang sa public para nga masiguro nga way sa may matabo nga kinagamo kung ano man dira iya K5 Kim sa during no sa pagkuha sang bar exam sa mga future lawyers naton nga K5 Kim. Ramo na no, cooperation nandira sa mga tao sa palibot. Pinagligad na may iban galibot gid sila or layo-layo palakton nila kay nasulod ng mga jeep, kag-iban pagidara nga mga di pasahero nga salakyan. Ramo na gamay lang nga sakripisyo para sa aton sa ring nga mga future lawyers nga mga depensa or mangin tawag na dako nga support system sa aton sa ring komunidad K5 Karen. Pero aside dira sa may area sa Central Philippine University, may other road closures pa bala K5 ka? So far, why naman kita sa may may nabaton nga mga information. Kita naglibot-libot man kita diri sa syudad sang Iloilo. Why man kita sa may na-observe nga mga road closures sa Subong. Pero kagabi K5 Kim, kung madumduman nga sang tinalikdan tong nga inadlaw, nagpagawa ni sa statement bala si Brigadier General Josefino Liga ng aton nga Regional Director diri sa PNP Western Visayas nga magadugang sila sa personnel especially sa ICPO especially diri sa may Mandurriao kag ti kagabi ginpang augment na ni ang kapinvyente ka personnel from Regional Mobile Force Battalion 6 K5 Kim para magbantay no sa seguridad diri sa area K5 Kim kag sa paglibot-libot naton kaina sa aga madamo kita nga mga kapulisan especially ang tawag ang ilang mga patrol no nga naga-standby do kagina dito sa may ICC grounds do pilato ka patrol ang nakitaan ta do mga 3 K5 Kim ang isa naka-standby dito sa may malapit sa may cubics kiti dira ginada permi nagaumpisa ang kinagamo ang isa naman niya dito sa may entrance kag exit while ang isa ti nagalibot-libot K5 Kim pag gwa naton sa may ICC grounds pagsampot agad no sa may Taft North hasta na dito sa may Diversion Road K5K may mga kapulisan kita nga makit-an man nga nagabinantay sa higad sang dalan K5 Kim mo na ni sila ang mga ginduga nga puwersa sang PRO6 para sa ICPO para ma-prevent ni ang mga krimen nga nagakatabo diri sa aton sa syudad sang Iloilo especially diri subong sa Mandurriao kay humalin sa mga tinalikdan nga binulad o diri ginadi ang sentro sang kagahapon K5 ka tong kita mo tong lampusana isang helmet. Amo gani. Na-timingan niya lang nga wala pa ka-augment dirang taga RFMB. Kagalas 4 sang kagahon usually amin ka-rotate man dibla na ang kapulisan. Yes, correct K5 Kim. Na-timingan gid nga wala dito may naka-standby kay kung maglibot kita sina K5 Kim sa dira nga area may mga kapulisan gid. Butigin timing gid nila K5 Kim kaway dito police. Kag wala sa may nagtawag gid muna pa mag-video K5 Karen. Isa man na sa ginakabalak-an man bala sang aton nga kapulisan kay kung may mga kinagamo abe unahon pa na danay ang video antes siya magtawag sa kapulisan tapos kung malate gani abot ang pulis daw sala payas ang pulis ta kun nga na-delayed sila K5 Kim. Pero in fairness dako man ang bulig sa mga video nila bilang ebidensya. Kay kung wala man gid na video manginwala man sa wala ko ya. Hindi ako to ya. Lain to siya basi look alike ko lang to sa. Pero amo man na nga for example damo to actually ga tinumpok K5 Karen nagatinan auto kahapon wala gid sa may nagtawag sang pulis nga supposedly lapit lang dira ang police station dira sa may ICC area K5 ka. Ang iba niya nasadyahan pa na naga-video mabag. Oh sige tapungula pa gid. Wala. Knockout. Kita mo pa gito. Ang isa pa gito nga ara man involved sa kinagamo lagak pa yang short. Hindi siya kaboylo K5 Karen. Amo na kon mag-involve ka mo sa away, sa rambol-rambol, dapat nakapaha or hugot dirang ilo ka short. Budlay na, makitaan nila ang imo nga matuod-tuod nga armas. Short? Short firearm. Kasi hindi mo short K5 Karen. Kasi long firearm to. Kasi gamay lang to lawas siya, pero laba gali siya sang tiil. Balila mo kung basta gamay, siguraduhon mo gid nga laba tiil ya. Doama mo gid. Pero kung mga taas, slip out mo na. Sabi ka daw ni K5 Karen, no?
Pero sa for example, ang baldila ko no, for example, sa mga Amerikano, di ba la? The more nga dako nga tawo, the more nga gamay. Gamay ang pasensya. Ako na ka na mo. Kita mo nang do LPG na. Lipot nga tambok. Grabe, tira mo ba gasol? Gasol. Tawag na, lipot nga tambok. Ate, sige base din pa ni magkanto istorya na. Pero K5 ka rin, diretsuhan na lang nato, no? Yung masaya nga balita and of course, market report K5 ka. Ang sa aton nga mga balita, pagid K5 Kim, diri man gyapon no, sa PRO6, kung madumduman to, sang tinalikdan nga inadlaw, duha ni ka mga hepe diri sa province naton agin pang-relieve, kay bangod suno sa kay Brigadier General Josefino Ligan, diri sa bahin sa Pavia Municipal Police Station. Siyempre, kung maghambal kita Pavia, ano ni siya mo, kumbaga, pangaduha man sa syudad sang Iloilo, K5 Kim, nga may mga, ano man dira, no? Mga drug pushers man, kung sa diin, ang mga drug buy-bust operations, ang minilyon, no? Kung kaisa, ang ka-confiscate sang aton nga kapulisan. Pero sang ni K5 Kim, ang nanotisyaran, no? Sang aton nga kapulisan, especially sa mataas nga level, no? Sang PRO6, diriya sa aton, nga duway gawas ang accomplishments K5 Kim sa illegal drugs ang ini nga police station. Rason kun nga gin-relieve ni RD Ligan ining si si Police Major Jose Nemias Pamplona, kagtigin talusan ni siya sang iyang Deputy Chief of Police nga si Police Captain Ritzfield Presquito. K5 Kim. Then sa bahin naman sang Haniway Municipal Police Station ay nagprangka gid si Major o kon si Brigadier General Ligan nga why gid siya na satisfy sa performance ni Police Captain Hector Ayagan. K5 Kim kay ti syempre magluwas to nga naabtan niya nga wala na ka-uniform ining si Captain Ayagan. May mga nakitaan pagid siya no nga mga lapses man dito sa ina nga police station kay ti sa statement diri gani ni RD Ligan nga gusto niya nga mas mag-improve no ang leadership dira sa Haniway, rason nga tigin pa isla niya man ni ang hepe K5 Kim kag ti sa subong ining si Captain Ayagan kag si Major Pamplona ang na-assign sa subong sa IPPO headquarters. Pero K5 Kim unahon naton baladanay pamati ang statement ni RD Ligan regarding ni sa pagprangka niya nga suno siya ti why siya na namian sa nangin supervision skills ni Captain Ayagan dira sa may Haniway Municipal Police Station. Yan na down. Lugin na-establish pa ni K5 Andre ang yung sininga audio K5 Karen. Pero si Sir Ayagan, ano nakadugay gina K5 ka? Si Captain Ayagan? Sa pagkadumdum ko ng mga more than 1 year naman ini siya dira sa Haniway. Kag in fairness sa iya K5 Kim, approachable kag accommodating ini katama si Captain Ayagan. Pero syempre pag abot naman niya sa patag sang performance nila, PRO6 na lang ginayang maka-decide K5 Kim kung ano ang ilan niya nga rate sa ano itawag sa performance no sa pag-evaluate nila sa performance ang aton nga mga hepe K5 Kim. Kaya considering once ikaw hepe gina-assess man na ang paano ikaw mag-lead ang imong mga supervision o kung hindi lang manaya sa in terms sa mga investigation hindi kung paano ka magpamalakad dira sa ila sa nga police station K5 Karen. Yes. Kahit isa pa gidira ang budlay kung regional director mismo ang makadakop bala sa imo or makakita during duty mo ya. Why wala na naka-uniform? Mo kay usually diba si General Ligan na naga-surprise inspection from time to time, no? Yes, correct gid K5 Kim. Bisan layo ka pa ya pro kung gustohon niya gid nga inspeksyonon ka mo. Ang sa Haniway K5 Andre, ang nambal ni Ma'am Karen, no? Ang sa Haniway play K5 At sige, this time pamatian naton ang pahayag ni Police Brigadier General Josefino Ligan. That was Tuesday. I conducted inspection to Haniway, MPS, and RMFB. And it's just sad to note that the station, the leadership of that station is not that very good. So that's why I ordered the relief of that police chief of police
his supervision skills is not that good, so we have to replace him para mapaganda rin yung pagpapatakbo ng Haniway Police Station. K5 Kim, tinabati ang pahayag ni RD Ligan nga ang Wala siya na namian no sa supervision skills kay sa leadership sang tinalikdan niya nga hepe dira sa may Haniway K5 Kim. This time naman, ano naman ang rason kay Police Major Pamplona K5 Karen? Pabati ba naton ang pahayag ni Brigadier Josefino Ligan. By the way, good morning kay Sir Romeo Sobere. Happy Sunday everyone. Ma'am Bengbeng Vivian Pagtulunan, Sir Bonnie Calad, and Evan Penaton dara nga mga live viewers sa karon. This time, ang tingog ni Police Brigadier General Josefino Ligan. Yes, part of our performance evaluation, merit evaluation. Ano yan? Parang regular yan, na talagang i-relieve sila dahil wala nga silang accomplishment. Diba? The fact that their jurisdiction has these reports on illegal drugs and yet there are no actions to organizational decision. You are sleeping on your command. You are not doing something to stop illegal drugs in your area. Hindi kayo nakapanghuli. So, talagang i-relieve natin yung mga pinag-aaralan natin, but so far wala naman. It's just his inefficiency. Inefficiency when it comes to the performance in the operation of illegal drugs. So we might as well replace him. Baka nawala na siya ng desire para magtrabaho when it comes to illegal drugs. K5 Kim, mo tong payag no, ni RD Ligan nga base wala na niya sang gana ining or desire no si Major Pamplona sa pag-operate sa illegal drugs. K5 Kim, amo na nga tinag-decide ang aton nga regional director nga Islan ang hepe sang Pavia Municipal Police Station. K5 This time K5 Karen, layhon na lang nato no ang imo sa nga market report since nga manog tapos naman naton diri nga programa. Ano nga gin-monitor naton subong K5 ka? Sa aton nga market K5 Kim, short kita sa budget subong. Ano to ba? Kay layo pa man ang ginsinas K5 Karen. Oo. Tingin na tipid-tipid lang anay. Kay wagit kita sang budget nga sang inugbaka. Kaya mo man nagyapon ang mga presyohan na K5 Karen. Amo gani. Why man sang pagtaas magluwas ng abi sa bugas K5 Kim na notisyaran tani kay syempre kita nagapangabuhi man. Ikaw gabakal ha? Mambala si mama mo nagabakal ka sa tindahan. Wala man. Nagagabakal pero hindi ako ang nagahakwat. Ano ang feel ko ang mga bugas ng K5 Karen ng mga hasmin, mga humot. May pagmahal gid man K5 Kim asa naligad to ang 900 mo subong nag 11 or di kaning ibang iya nag 12 ang way pa na no naglabot ya sa isa gid ka sako ang 25 kilos na naguro. May pagmahal gid man K5 Kim sa bugas naton diri sa Western Visayas. Pero kung syempre kung sa mga isda, mga karne sa baboy, pareha sa gyapon K5 Kim way naganubo sa 320 to 380 ang kilo sang aton nga karne sang baboy. Then sa isda naman niya K5 Kim mga way ganubo sa 300 ang per kilo sang aton nga mga isda K5 Kim since nga ang kumbaga bugana man no sa subong ang hulik sang aton nga mga fishermen Visayas. Ate sige. Thank you so much yung mga balita dira sa Patrol K5 Karen. Nautod. Nautod ang signal sa aton sa ring patrol. By the way, good morning kay Sir Novan Heroza. Karon na lang nato ni istoryahan ang pila ka mga tips kung paano makakinot or paano maka-save sang kwarta.
Kaya ginakolabos sa gatas ng tiyampo. Thank you so much. Magasunod ng programa Sunday Morning Newscast. Upod nyo sa gihapon ng inyo alagad K5 Kim Montaño Caluyong and K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. Once again, sa aton Master Control K5 Andre Fred La Pastora. Ako naman ang inyo na kaupod K5 Kim Montaño Caluyong. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok at sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Nabuling mapaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC ang alkaline nga vitamin C. Sport Biotics. Makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imong resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sport Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Sport Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw na H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Sport Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup.
Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa. Kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Kaginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Bumakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Sa una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Bumakal sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni, taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men. Kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa totoo lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Tintistingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. D3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall. Nag-indi man nami akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kang naghinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan nga pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala ang gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo.
DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabaka, mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ng akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka, mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Si Jade, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka, mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation. Wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras alas 6:15 na sang aga. Pilipinas, maayong aga! Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Setyembre 7, tuwig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa iyo tag sa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian makita worldwide. Pinagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita. Ako ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si ka-K5, Aaron Refoyo. Sa headlines, agadulong sa inyo sang kaalawan sang DTX 500. Uman sa Ampalaya Leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes. Agod makalikaw sa high blood pressure. Pagsubong man sa balatian niya cancer, mag DTX 500, the superior antioxidant sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang-Uy. Sailo na kita sa aton siring mga headlines. Una kita sa aton top story of the day.
Story of the day. Story of the day. Sa headlines, Malacanang ginpakamalaot ang ginapahayag political spins nga ginahimo sang pila ka mga mamalidha. Kag sa ato naman balita lokal. Balitang lokal. Suspect nga nag-hold up sa asawa ni Anay IPPO Director Retired Colonel Cornelio Salinas napasakaan na sang kaso. Oswag Ilonggo Party List kong Jojo Ang na-mentionar sa counter affidavit ng district o ni District Engineer kalalo nga akusado sa ginaligar pagpanuhol kay Kong Leveste. Kag sa aton balita regional, van owners kag drivers sa Antique nagtipon na gudi pa inspect ang ilang mga unit. Drivers nagpanawagan sa LTFRB nga aprubahan ang ila prangkisa. Balitang National. Sa balita national, problema sa brownout sa Siquijor. Tapos na suro kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Secretary Dizon, sugot nga buhinan ang 2026 budget sa DPWH, labi na ang mga Red Flags Project. Balita International. Sa balita international, Putin hindi pabor sa pagpadala sang iban nga mga pungsod sa mga soldado sa pungsod Ukraine. Panibagong nga oil price hike. Natala na naman nga magasugata sa mga motorista sa masunod nga simana. Sa ilo naman kita sa aton balita sa patag sang hinampa. Balitang Sports. Mike Tyson kag Floyd Mayweather magasambuwa sa exhibition boxing sa tuig 2026. Balitang Entertainment. Sa balitang entertainment, Ryan Bang kag fiancé sini bulagay na. Balita Extra Special. Sa balita extra special, sa tuyo nga makakinot sang kwarta, may isa ka lalaki nga nagmato-mato sa paghimo sang iya dentures. Pinaagi sa mga materyales nga iya ginbakal online. Kagiri nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sang kaaluan. Sang Mighty C ang alkaline-based nga vitamin C nga nagahatag proteksyon sa lawas kag nagapabaskog sang resistensya. Sailo na kita sa aton mga balita. Una kita sa aton top story of the day. Sa top story of the day, nagpagwakas sang mabugat nga pahayag ang Office of the Executive Secretary sang Malacanang kasunod sang ginapayag political spins gikan sa pila ka mga miyembro sang Kamara de Representantes nga ginapayag nagatuyo nga ipaupok sa executive branch ang pagbasol angot sa mga isyu sang korupsyon kag kapaslawan sa gobyerno. Base sa statement, mabaskog ang ginakontra sang gabinete sang presidente ang mga pahayag sang pila ka kongresista nga suno sa ila ginagamit ang isyu sang budget kag investigasyon bilang political theatrics agud nga matabunan ang kaugalingon nga kakulangan. Ginhatagan naman pagtamod sang Malacanang nga hindi nila pagpalampason ang anuman nga pag-atake sa integridad kag reputasyon sang executive branch. Ilabi na kung ginagamit ang budget process bilang hostage sa mga kaugalingon nga interes. Dugang pa sang palasyo nga ang mga ginahimo nga investigasyon sa mga anomalya sa gobyerno ang mangin wala sang kapuslanan kun mismo ang ginahilinan sang korupsyon ang wala ginaaktuhan. Suno pa kay Executive Secretary Lucas Bersamin nga dapat pag-umpisa ang pagpaninlo sa sulod sang Kongreso agud mangin epektibo ang anuman nga reforma sa gobyerno. Nagwa ang pahayag sa tunga sang nagainit nga tensyon
Sang pila ka mga miyembro sang Kongreso kag sang ehekutibo angot sa mga issue sa alokasyon sang pondo, transparency kag accountability sa gobyerno. Sa ilo naman kita sa ato nagapangunang balita lokal. Balitang lokal. Sa balita lokal, napasaka na ang kasong robbery sa suspect nga nag-hold up sa asawa ni Anay Police Provincial Director, retired Colonel Cornelio Salinas, nga si Dr. Lulu Salinas, sa tong Setyembre 3 ang gabi sa parking area sang SM City, Iloilo. Sunod sa Iloilo City Police Office sa ICPO, na-file na ang kaso sa Iloilo City Prosecutor's Office la 7:25 sang aga kahapon Setyembre 6. Kung madumduman niyang suspect ang na-trace ang kapulisan, pinaagi sa CCTV footage halin sa crime scene. O ang crime scene, padulong sa lugar kung sariin ginhaboy ang wallet sang biktima sa Solis Street sa city proper. Sa padayon nga backtracking, na aresto ang suspect sa Barrio Obrero kung sariin ini nagatiner. Nahibaloan nga ang wallet ang may unod nga kwarta, US dollars, euros, kag ATM cards. Nakahanda nga magbulig ang Iloilo City Government sa doktora nga naging biktima sa robbery hold-up incident sa parking area sang mall sa distrito sa Mandaluyong sadtong Setyembre 3 sang gabi. Sa statement ni Mayor Raisa Treñas, ang city government taga-simpatiya sa biktima kasunod sang ginbilin nga trauma, kasakit kag kahadlok sa nga mga nahitabo. Samtang sa kaangay sitwasyon, may mga inosyente nga naulamin kaangay isang bata sang suspect nga isa ka minor de edad nga ilang refer sa mental health program para sa psychological support. Criminality has no place in our city. Those who commit crimes will always be held accountable. Crimes does not pay. Pahayag ni Treñas. Pahayag pa sang natungdan na file na ang kaso sa suspect aga o kon sa Hall of Justice kag nakaga o kon nagakadapat lamang sunod sa askalde nga maserbe ang hostisya. Sa dugang balita lokal, nalakip ang pangalan ni Uswag Ilonggo Porteles Congressman Jojo Ang sa counter affidavit ni Department of Public Works and Highways sa DPWH Batangas 1st District Engineer Abelardo Calalo nga ginaaligar na nuhol kay Batangas 1st District Representative Leandro Legada Leviste. Sunod sa legal counsel ni Engineer Calalo nga si Attorney Raymond Fortun ang nakasumiter na sa counter affidavit si Calalo sa rin ginapanginwala siri ang akusasyon nga pagpanuhol kay Leviste. Angot siya rin paatag man ni Calalo nga ang kwarta nga nakuha sa iya posesyon sa entrapment operation sa Taal, Batangas. Sang Agosto 22, ang kabahin gid lamang sang donasyon nga ginsugo ni Ang nga tipunon sa rin wala iniisang tinutuyo nga maghatag sang kwarta kay Leviste. Dugang pa sang abogado ni Calalo, hindi entrapment o kon hindi entrapment sa bylaw instigation ang natabo sa kliyente sa niya. Bangod ginapahayag gindoso ni Leviste si Calalo nga ihatag sa iya ang nakolekta sa niya nga 3.12 million pesos nga gikan sa isa ka kontraktor. Sa karon ginatingwaan pa sa K5 News Team nga makuha ang bahin ni Congressman Jojo Ang angot sa nasambit nga issue. Suno kay Iloilo City Lone District Congresswoman Zolien Zamzam Baronda nga ginadivert lang ni Mayor Raisa Treñas ang iso sang wala ginbaton sang alkalde ang iyapak pangangkat. Suno kay Baronda, hilway ang DPWH sa pagwa sang tanan nga mga dokumento nga may kaangtanan sa mga proyekto sa infrastruktura sang Lone District Lone District sang Iloilo City sa tiyon sang iya pagpungko. Kung nasulbar sa kamay ni Mayor Treñas ang mga problema sa pagbaha sa syudad sa ilom sa iya termino, pahayag ni Baronda, wala ini sang dapat atubangon. Ang masubo lang sunod kay Baronda ang flood mitigation related nga proyekto nga naibaluan. Yagin patuman ni anay Mayor Treñas sa syudad among slope protection sa higad sang Dongon Creek nga ginapahayag sila nga nagaprotektar lang sang puloy-an kang negosyo sang mga Treñas. Dugang pa ni Baronda, sa ngalan sang transparency kag accountability, nagahingyo ini upod sa iban pa mga Ilonggo sa mga nag-record sa mga proyekto ni Attorney Jerry Treñas sa iya pagpungko bilang alkalde kag kongresista sang syudad. Samtang again question man ni Baronda kung nga hindi magpagwa o kung mapagwa ni Mayor Raisa Treñas ang tanan nga mga dokumento kag report nga may kaangtanan sa mga proyekto sang iya amay.
Sa piyak nga bahin, ginpaatag sang Department of Public Works and Highways sa DPWH Central Office nga hindi obligado nga magtambong sa Iloilo City o kon si Iloilo City District Engineering Office Director Engineer Roy Paghanan sa Quad Committee hearing na tuhoy sa investigasyon sang Iloilo City sa mga proyekto angot sa waterways sa syudad. Sa Memorandum of Agreement kon mowa nga ginpagwa ni DPWH Undersecretary for Legal Services on Charlene Lapuz. Ginpahayag sila nga hindi obligado nga magtambong si Paghanan. Pangudwala sang otoridad ang sangguniang panglunsod nga isabpina o kon i-hold ang non-members in contempt base sa Local Government Code of the Philippines. Dugang pa sila nga voluntaryo lamang nila nga maimbitar si Paghanan nga magtambong kag maghatag sang impormasyon nga luyag nila mahibaluan. Kung madumduman, makapila na ka beses nga nagsulat ang Iloilo City Council sa ICDEO nga nagaimbitar sa OIC Director nga si Paghanan agud magtambong sa ginapatigayon nga hearing sa council. Apang nagapamalibad man ini nga magtambong mangod depensa ni Paghanan, ginahulat naman sini ang direktiba gikan sa Central Office. Ginkwestiyon ni Iloilo 2nd District Congresswoman Dr. Cathy Goriseta ang namuno nga budget nga ginpain sa Department of Health o DOH para sa mga non-communicable diseases kasubong sang stroke, hypertension, cancer kag diabetes. Sa ginpatigayon nga budget deliberations sang House Committee on Appropriation, ginpahayag sang kongresista ang among nga mga baratian ang nagapanguna nga rason sa mortality o kung kamatayon sa mga Pilipino kaya nagakinhanlan nga hatagan sa atensyon sa gobyerno gani nga hindi niya mahangpan kung nga agin panubo ang budget para diri. Sudo pa kay Goriseta tuman kamahal sa pagpabulong kung makaangkon sang among baratian nga nagaresulta na lang sang kamatayon nila bina sa mga pigado sa pungsod gani dapat nga diri ma-invest ang gobyerno agud nga mabuligan ang mga tawo. Dugang pa niya nadismaya ini sa budget cut nga halos naglabot sa 1 bilyon gikan sa 2.7 to 3.7 o kon 3.5 billion pesos. Angot diri ginatagman ni DOH Secretary Ted Herbosa nga ginasentrohan sa ahensya sa health, wellness kag promotion nga nagaedukar sa mga tawo nga magkaon sang insakto kag masustansya kag mag-eherisyo gani nga ginsaylo ang budget sa health emergency preparedness and response sagod sang bangod sang climate change kag madamo sang bagyo nga nagasunod sa pungsod nga nagaapekto sa ikaayong lawas sang mga Pilipino. Samtang nag-courtesy call si newly appointed Regional Director ng Department of Information and Communications Technology akan DICT Region 6 nga si Engineer Reynaldo C. kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Iya nga ginpresent ang request ng DICT angot sa Philippine Online Freelancing Conference o POFCON 2025 nga natalana sa September 23 to September 24, 2025 sa Iloilo Convention Center sa Mandurriao. Ang among event ang matipon sa mga freelancers, industry leaders, government agencies, kag stakeholders sa digital economy. Nga ginalauma naman nga magabukas ang bag-o nga mga kahigayunan o kon oportunidad para sa Iloilo. Nagdangat sa 42 ka mga hinuptanan nga ito, kag koreng sa probinsya sang Iloilo ang ginpangkampon o ginpangkapon sang Iloilo Provincial Veterinarian. Inang ginhiwat sa kabatuan ni Iloilo sa diin tinutuyo sang programa nga matap na ang pagdamo sang ito kag koreng nga isa sa paagi agud niya mapanubo ang kaso sang rabies cases sa probinsya. Sa data sang opisina, 12 ka koreng ang napaidalom sa mga procedures sa diin 5 ang babae kag 7 naman ang lalaki. Yara naman sa 35 ka mga ido ang napaidalom sa mga procedure sa diin 9 babae kag 26 ang lalaki. Padayon ang Iloilo Provincial Government sa paghimo sa mga inisyatibo agod yung panabo ang nagkalain-lain yung mga balatian nga nakakaapekto sa mga pumuluyo sa probinsya kasubong na lang sang rabies. Sa piyak nga bahin, mag-augments ang personnel sa Iloilo City Police Office sa ICPO, ang Police Regional Office sa PRO6 sagod magbulig sa pagbantay sang seguridad sa distrito sang Mandurriao. Ini ang pahayag ni Regional Director Brigadier General Josefino Ligan
Sa pagpakikangot sa K5 News FM Iloilo. Sa napakaibigan, iyagin manduan si ICPO Director Police Colonel Kim Ligada nga magpadala na sang request sa Regional Mobile Force Battalion na RMFB 6 para sa augmentation. Ginpahayag man ni Liga niya ang patrol operation sa syudad sang Iloilo ang nakatutok sa mobile kag motorcycle patrols. Agod makapatigayon sa foot patrol suno sa Regional Director, kinanglan ang augmentation o kundugang nga personnel agod makabantay sa mga lugar nga masaming ginakaluntaran sa ginagamo o kon prone sa hold up kag iban pa nga mga krimen. Ginatag naman ni Ligan nga epektibo sa gihapon ang 5-minute response time sang kapulisan. Rason nga mahimo sa gihapon nga magtawag sa 911 o kan sa mga local numbers sang mga police station. Yari ang kabahin sang pahayag ni Brigadier General Josefino Ligan. Idadagdag po ba ang PRO6 na police personnel sa Mandurriao, especially na dyan po pala may mga nangyayari ang gulo like Rambol at kagabi ang robbery hold up? Yes. Just this afternoon, I called up Colonel Kim Ligada at the office, and I told him, please make a request addressed to the RMFB, so that the RMFB personnel will augment your office, especially in putting up foot patrols. Our patrol operations in Iloilo City is mainly focused on mobile and motorcycle, so that para magkaroon ng foot patrol, we will be augmenting ICPO personnel from RMFB. Possibly a number of considerable number of RMFB personnel will be deployed, especially dun sa mention mo ng mga locations. Okay. Mahimo nga magreklamo sa Police Regional Office 6 o na PRO6 ang mga persona nga nagakadulaan sa mga kagamitan sa tiyon sang drug bypass operation. Ini ang pahayag ni PRO6 Director Brigadier General Josefino Ligan sa ginpatigayon niya press conference sa Camp Martin Teofil Delgado, Setyembre 5. Sunod kay Ligan, antes pa man magpadurong sa lugar ang mga operatiba para mag-operate. May sok-sok na mga ininga body-worn camera agod mangin transparent ang ilang operasyon. Diri man mapamatunan nga lehitimo ang mga operasyon nga ilang napatigayon kag diri man mahibaluan kung may katuntuhan ginahimo ang kapulisan. Dugang paninigan nga pananglitan nga may mabaton sila nga reklamo angot sa nasambit nga issue. Mag-inisyar gilayon ang PRO6 sa investigasyon. Naimaluan nga madamo nga pamilya sang subject sa drug bypass operation ang nagapabutsag sa ginahimo bunot nga nagakadulaan sila sang kagamitan sa tiyon sang drug bypass operation. Kaangay sa nagakadula nga kagamitan ng mga bayo, sapatos, gamit sa sunod balay, kwarta kag iban pa. Yari ang kabahin sang pahayag ni Police Brigadier General Josefino Ligan. First, during sa conduct ng mga ganyang planned operations, for transparency, our policemen, bago pa pumunta yan, merong BWC yan. It's either BWC or alternate recording device. Yan talaga ang magpapatunay na yung operation is legitimate and with transparency. Now, if there are reports na meron pa rin ganyan, I encourage dun sa mga involved, lalo na dun sa mga nabiktima, please don't hesitate to come forward. We are always ready to initiate actions kung meron man ganyan talagang nangyayari. Yung BWC natin, yun na yung magpapafunay, yun na yung pagkalang natin na legitimate yung operations natin na walang ginagawang katarantaduhan yung mga pulis natin on the field. Patay ang isa ka estudyante nga driver sang motorsiklo matapos na aksidente samtang nagapakarera sa sitio Malbog, Barangay Tingwan, Balasan, Iloilo sang Setyembre 5. Ginkilala ang biktima nga si alias Nonoy, isa ka menor de edad, residente sang Barangay Canoan Estancia kag estudyante sang Northern Iloilo State University o Conizo Main Campus. Sa interview sang K5 News FM Sara sa mga nakasaksi, 3 ka mga motor ang nagapalumbaanay kung siriin na ulihi samtang nagahapa-hapa sa iyang motorsiklo nga rider ang biktima sang hinali lang nga na aksidente ini. Gilayon naman nga ginrespondihan kag gindala sa Jesus M. Colmenares District Hospital ang nasambit nga biktima apang gindeklarar nga dead on arrival o kan DOA.
Matapos ini nga nakaangkon sang patal nga pila sa ulo. Sa karon ginaulat pa ang pamilya sini kag padayon pa ang investigasyon sang katapos ang kapulisan angot sa nasambit nga aksidente. Daw kaangay sa pelikula ng sitwasyon sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa nga Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Matapos nagbato ang nalagyong subject sa pulis pasado alas 2 kahapon sa ngapon, Setyembre 6. Ang subject amo si alias Ghost, 35 anyos, residente sa Barangay Bakawan, Riau, kag may puluyan sa Banwasang Pavia. Suno kay Police Captain Glenn Soliman, team leader sang RPDU 6, natigayon transaksyon sa Barangay Pacquiao Duton gamit ang 35,000 pesos nga bypass money samtang nagasakay sa auto nga Kia Picanto. Sang natukiban sang subject nga polis na kag may presensya sa backup, dili na siya nagpalupok gamit ang ginapatihan 9mm caliber pistol kag hana nga malagyo. Payag pa sa tuyo nga dakpon sa pulis ang subject, ginpalok pa ng rueda sang auto sa likod sa nawala nga porsyon apang. Wala ini nagpundo tubtob nakalabot sa Iloilo City Police Station 5. Sang nadakpan ang subject, nadiskribihan nga may igo ini sa nawala nga porsyon sa likod, sa diin gindalay ni sa ospital kag padayon pa nga ginabulong. Na-recover sa sadakyan sang subject ang 6 ka makabugkos sa suspected sa bulakip ng bypass item, 35,000 pesos ka bypass money, 9mm pistol, 3 ka mag-empty shell, 13 ka balance ng shotgun, kag 1 ka live ammunition sang 9mm kag iban pa nga mga non-drug items. Samtang nagdangat naman sa 325 grams ang kabugusan nga bugat sang droga nga nakuha sa subject nga may 2,210,000 pesos ka market value. Angot sini sandig sa monitoring sa subject sa probinsya sa Iloilo o sa probinsya kag sa Iloilo City ni nagabaligya kag konektado man ini sa dako nga drug personality nga nagapasulod sa droga sa syudad. Balitang Regional. Kag sa aton balita regional, van owners kag drivers sa Antique nagtipon agod ipa-inspect ang ilang mga unit. Drivers nagapanawagan sa